Iloilo Newsline. Magapangalagad na ang programa nga Iloilo Night Watch sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Gimaras Antique Aklan kapis syudad sang Bacolod kag Negros Occidental ilabi na sa sagwa sang pungsod. Ang ini nga programa magadala sa mga balita, impormasyon kag magasipad-sipad sa mga issues nga mangin patas ang presentasyon sa tanan kag mabatian sa Facebook page kag YouTube channel sang Iloilo Newsline. Ang Iloilo Night Watch mangin mata kag dulunggan sa mga listeners kag mga viewers kag ini mabatian halin las 8:30 sang gabi tubtob las 10 sang gabi. Oras sa Pilipinas, 47 minutos na nakaligad sa alas 8. Good evening friends, good evening sa atong mga listeners kag mga viewers. Mayong gabi, Banwa, kamusta na kamo tanan? Welcome sa Iloilo Night Watch diri sa Iloilo Newsline. Update ninyo kami sa subong nga oras. Tubtob last din sa pagdala sa mga impormasyon, mga balita kag mga natipon nga mga impormasyon sa aton nga mga reporters. Kagaton karon sipad-siparon ang mga issues sa staang mga bago nga mga developments parte ini sa quarantine na classification sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Palihog like, share kag follow sa amon nga Facebook page Iloilo Newsline kag Gimaras Newsline. Kag palihog man subscribe sa amon nga YouTube channel sa Iloilo Newsline. Sa mga listeners naton dira sa kabukiran, sa kadagatan kag dira man sa iban nga pungsod, sa mga Pinoy, Ilonggo, kumusta na kamutanan? Agosto 3 kita, 2021 o kung Agosto 2 kita, 2021, was Agosto 3, tatlo kapambot kung madumduman nyo, ang nalunod sa kalalawran sa nga Iloilo kag Guimaras Street nga naglabot sa 31 ang mga nagkalamatay di ano ng sitwasyon kon parte sa si transport. Ang ambal sang una nga mayara nga pagahiwaton nga maritime inquiry di daw nalabutan ng COVID daw na tabunan na to. Siling pagid nga mayara nga pag-akwaon nga mga financial assistance ang mga pamilya sang mga nagkalamatay pero daway dinahom-dahom man to. Dawasta lang to sa gihapon sambal. Amo na ginahulat-hulat man sang mga Gimaras noon. Ang update kunta nito sa si tragedy nga nagluntad sa Agosto 3, 2019. Standby sa atong mga listeners kag mga viewers. Yara na sa piyak nga linya nga aton Pag-asa Iloilo. Ibaloon naton ang sitwasyon sang panahon sa yara sa atong linya. Ang Pag-asa palihog standby. Iloilo Newsline. Weather update. Engineer Michael Viola, mayong gabi. Welcome sa Iloilo Newsline. Upod nimo si Johnny Diaz kag si Sweet. Magandang gabi din po sa inyo sa lahat po ng mga nakikinig at narito ang pinakaling update na magiging alagay ng ating panahon sa susunod na 24 na oras. Ang probinsya po ng Iloilo, tatitirang bahagi ng Western Visayas ay generally sa weather po, liban lang sa mga isolated na pag-ulan, dala ng mga localized thunderstorms na sa hapon o di kay gabi. Ang ihip ng hangin nagiging katamtaman na nagmumula sa Silog Kanluran at yung ating mga ribayang dagat ay magiging katamtaman din yung pantalon. Yung magiging atas ng ating temperatura ay mula 26 hanggang 32 degrees Celsius. At mula po dito sa Pag-asa, Inodisusan, Michael Viola, magandang gabi po. Wala man kita sa weather disturbance sa Sir Viola. Hello sir, lingko wala man kita sa weather disturbance. Sa loob ng pan po, wala po nakakatid sa atin na weather disturbance. Thank you so much Sir Viola. Mayong gabi. Okay sir, welcome.
Iloilo Newsline Weather Update. minutos na nakaligad sa alas 8. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Loadlift Trading and Services. Isa ka construction firm nga nagapang-ubra sa mga building, kapareho sa mansyon kag mga balay. Naga-design man sila sa mga balay depende sa inyo nga budget. Ang ila opisina ara sa Block 5, Phase M, Francisco Homes, Geo, San Jose del Monte City, Bulacan. May kapabilidad sila kon parte sa engineering and maintenance contractor of big supermarkets sa Luzon area, ilabi na sa Ayala Alabang Village, Muntinlupa. Pwede nyo makontak si Engineer Joey Diaz paagi sa mobile number 0939-812-6336 o kung pwede man mag-email sa maria_rusem@yahoo.com. 52 minutos na nakaligad sa alas 8. Sa aton nga mga headline. Mayor Jerry Triñas nagpagwas ang Executive Order number 70 nga nagapatuman sang hard lockdown sa syudad sang Iloilo humalin las 12 buwas sa kaagahon Agosto 3 tubtob Agosto 8. Mga punong barangay sa syudad may dako nga rolyo sa hard lockdown umpisa buwas. 53 minutos nakaligad sa alas 8. Transport Group magapadayon sa pagbiyahe bisan pa nga may ipatuman nga hard lockdown ang syudad. Na, mati ka mo mayo. Hindi ka mo sagad ambala nga way biyahe, mati ka mo. No? Sa Transport Group, hindi mo magpalapta sang lain nga balita o konsala nga balita. 16 sa 20 ka mga pulis nga ginpaswab nagpositibo sa COVID-19. Mga pulis yara na sa quarantine facility sang syudad. DepEd 6 Director Dr. Ramer Oitico ginimbestigaran na sang Police Station number 1 may kangtanan sa paglakat niya sa Boracay Island bisan pa nga may nagalumpat na ang kurso raw. Di na to. Bisan pa nga may nagpositibo sa COVID-19 nga iya staff kag isa lang sila ka opisina. Di na to, set. Okay. Presyo sang baboy sa Antique, nagnubo ang pamakal sa mga negosyante. Mga manugsagod sang baboy, nagawangal. Driver sang motorsiklo nakabunggo sang ido na disgrasya. 3 ka driver sa motorsiklo dakop man sang mga pulis nga wala sang helmet. Kag may ara kita nga COVID-19 update sa Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Alas 8:55 sa atong mga listeners kag mga viewers, maayo lang nga pagpamati kay Det na Sikyo kag kay Jojo Sikyo da, no? Sa dekada 90 sa nga St. Joseph School, Ihas Disos, mayong gabi. Kay Sir Boy Sikinya, mayong gabi, no? Salamat gid sa pagtanaw kag pagpamati dire sa Iloilo Newsline, dira man sa Guimaras Newsline. Mayong gabi man kay Dodoy Bring Dala II, watching from Ilaures, Bugasong, Antique. Mayong gabi sa aton nga mga pulis sa ICPO, IPPO, dira man sa Campo Delgado,
mayo lang nga pagtanaw diri sa Iloilo Newsline. Singkwentay 6 minutos nakaligad sa alas 8, ipabatita na sa inyo ang ginpatawag kaina nga press conference ni Mayor Jerry Triñas. May kang tanan sa sini nga ginhambal niya nga stricter lockdown o kon hard lockdown, no, sa syudad. Pero ang gining nga executive order ni Mayor, kung basihan tas ng nagliligad na executive order, daw pulo pareho, no? Pulo pareho. So ginalimit sa gyapon ang pagwa sang mga tawo nga hindi malang esensyal ang inyo nga kadtuan. Non-essentials magapabilin sa gyapon nga sirado. Kag total liquor ban, no? Hindi mo sagad na pasayang-sayang mag-ilinom-inom da sa igad-igad. Sabi san ara sa inyo balay da sagwa sang inyo kudal, hindi ka mo mag-ilinom kay liquor ban, sugod buwas sa kagahon. So, klaro? No? Para mabalaan ninyo. Ang curfew, alas 8 sa gabi, tob-tob, alas 4 sa kaagahon. Sino? Ay, Toto Diyos. Ano, birthday sa ni Adet? Adet? Ay, Toto Diyos. Pasensya, Toto Diyos, ha? Mayong gabi. Tanaw ka dagali. Mayong gabi, Toto Diyos. Yari ang press conference. Kaina ni Mayor Jerry Triñas sa Iloilo City Hall. Kaya ang Iloilo City Hall, may limitasyon man to. Ang fully vaccinated lang ang makasulod, no, dito sa building. Kaya air con nga daan dito. Ginpangabrihan na mga bintana. Kaya kung mayara nga transaction, mayara man kuno nga follow up na sa sagwa. Basta fully vaccinated lang for 1 week ang makasulod sa City Hall. Yari si Mayor Jerry Triñas sa ginpatawag nga press conference. Maobra, kag buhay man sila ma-refer. Amo na nga prepare kita para sa ila. Siguro kung may mga pamangkot, Lucy, pwede na takasabat. Yes, sir. Nag-send na sila sa mga questions nila from Radyo Bandera and Action Radio kasi doon naman siya ni Mayor Kaina. We are going to release an executive order so natawag na itong guidelines ng hard lockdown and the factors kung ano ang maging hard lockdown na-discuss naman sa aton City Mayor. Question lang sir for RMN, mga 5 days lang sa hard lockdown. Ano ba significant na ginapaabot na epekto sa 5-day na hard lockdown? We are doing this starting tomorrow up to Sunday. From Tuesday up to Sunday, so it's technically 6 days, no? We are doing this because we are under ECQ. Under this 6 days, we have been declared to be under ECQ. And maulat naman kita, tanunta ko na ang status ng aton healthcare facilities. Kung mag-improve, tanunta ko na ano mo, brata. Okay, sir. Question from Philippine News Agency. Kay kinanglan pabla sir sa initial mo kayo ng announcement regarding the hard lockdown. There's a temporary suspension of inbound travel. So need pa ba sir ng approval sa IATF regarding that? I have been texting the Secretary Anyo and the rest, and they told me that they are going to support it. Okay, sir. I am signing the executive order right now. Okay. So ang question siguro ni IBC regarding curfew, ara na siya sa executive order ni Mayor. From Daily Guardian, sir, will the city government also provide assistance sa mga naapektuhan? Pagapektuhan sa hard lockdown? Ang ayuda, amo na nga ang public transport, hindi ta pag-untaton, no? Because ang ayuda ay hatag na sa starting Wednesday. I have been signing also the payroll.
And ang vaccination naton ginamp up naton gani ang vaccination. I was told nga may mga 45,000 kitang Sinovac nga manag-abot. May promesa pa sila nga Pfizer kag Moderna. Preparahan ko na lang. Sige aton nga bakuna, sige man aton nga ayuda. At the same time, may ara pa to sa Haro Gym. May mga ginbakalang syudad, bugas, canned goods, noodles. May mga nag-alamot man, no? And sige na aton pag-aon. Another question, sir, from PNA. Sa ipangatag taga-ayuda, paano ta mapasiguro mga taga-syudad sa Iloilo, but not necessarily registered as residents, makabaton man? Well, we started with SAP. Kung may mga bilin-bilin pa na ara, i-submit lang nila liwat sa ilang CSWD, no? Ang ginatag sa aton ni sa total amount. So, base makadugang pa kita dira na hindi taga-syudad pero brother. Yes, sir. Pamunggo radyo, sir, dapat nagapamangkot kung taga-syudad balas ang Iloilo makagwa sulod sa province or vice versa. And how about ang biyahe pa kadto sa Guimaras and Negros? Ang Negros kinunta na, anay. May mga requirement kita nga RT-PCR, etc. Anong parehas man sa ilato. As a matter of fact, upod naman nga si Mayor Bing kag si Governor Lacson kainas ang aga, pag-discuss namon upod sa West Visayas State University Medical Center no, para sa genome sequencing. Sa probinsya, we follow the same. Essential ang tanan, no? Ay leisure. So kung magkanto ka sa syudad, para maglagaw-lagaw, hindi pwede, pero kung may essential ka, pwede. Okay. Production radyo, sir, pwede makapanukot ang mga Indian nationals or nagapautang? Kag pwede ko na makabukas ang mga hardware? Hardware bukas, no? Because DPWH na. Ang subtanay daw, basta ICQ daw, may anay, no? Okay, sir. From Radyo Bandera, sir, PNA, same question. Na, mga Bombay, hindi mo manukot, anay, kaya hindi pwede. Sa syudad, ano ang klase ng payment? Ang ila-extend na for 2 weeks without penalties? Ang tanan Ano consideration ta, sir, for coming up with that proposal? ang tanan nga payment kinataganta up to August 15. Waay sang interest, waay sang penalty. Ara na sa gapangayo kita sa aton nga City Council sa ilang approval. Okay, sir. Another one from Panay News, sir. How ready ang syudad sa Iloilo if ever malabot na sa sitwasyon na pareho sa Cebu and Cagayan de Oro? You know, I do not really know how ready we are. That's why we called for this hard lockdown. Ano ginobras ang syudad? Sa quarantine facilities, may doktor kita da, may nurses kita. May mga oxygen tanks na kita da. Do pila na to? 40. Para nga hindi magpila parehas to sa Cebu. So kung ara ka sa quarantine facilities, may mga oxygen tanks kita. How prepared are we? I do not really know. Because ang ospital ginmit na naman. Ang DOH kapasalig nga may kwarta ko no so good September. But the whole of August, may ko kabalo anong sitwasyon, no? So tanahon ta. But I think what you should understand, gaistorya kami perme ni Governor Defensor. And together siguro we will try to do everything so that we will be prepared for our constituents. Okay, same question sa GMA, siguro, sir, mga plans na to address ang high risk sa mga healthcare utilization. Doon pa yun ang siguro answer, sir. From Radyo Bandera, regarding our guideline on no vax, no entry, sir, sa City Hall. Yes, this is only for 1 week, no, under Yes, sir. ECQ. And for those who have concerns, na may balayran sila, i-extend din na sa 2 ka semana. Kung may aragid sila na kinadlangid i-process,
textan lang po nila sa akong telepono kaya ko ma-process para sa ila. Okay, sir. Another one from Action. We have plans to impose no bags, no entry sa mga public places. Daway, pag hindi na istoryahan, ang sa subong para lang din sa City Hall, because as shown by Dr. Fortuna, sa 230 nga napatay, 231 napatay, 215 gid ang unvaccinated. So, pila na ka percent, Doctor? 93% ang napatay, unvaccinated. So, we are doing this for their own protection, not for us. Ang diri sa City Hall, I think 95% na ang vaccinated. Okay, sir. Another question from Radyo Bandera. Sir, partini sa mga COVID infections sa Carmelite Sisters, where one of them already died. Sir, and update also sa mga na-infect na mga police, sir, na 16 kabilog. Ang pulis ni mga ano na tawag nila ginapadala augmentation. And we were surprised nga hindi sila gali nga pulis nga gabulig sa aton nga vaccination center hindi vaccinated. So I gave an instruction this morning ang tanan lang fully vaccinated amo ibutang sa aton nga mga vaccination centers. Kagin kambyuan kanday Melchor ang tanan nga vaccination center ara na sa Sagwa, open air para nga we avoid this enclosed nga lugar. You have also to think nga nag-aamo kita sini. I think pwede na mambal kanday Roland ato bala ang taga Kabatuan nga nagwa negative na ang positive to bala sa Delta, nagbalik siya, may reinfection. Nasulod siya sa ospital. Sa ward, 25 kabilog ang iyang close contact. Sa 25 na close contact niya, 4 ang nag-positive. Hindi kita kabalo gani subong kung Delta man na sila. Pero yung kuha tang 4 plus ang familia nila para nga i-isolate naton kag ipaswab naton. So, About sir, update, sir. Yes, sir. Go ahead, sir. Okay, sir. Another question, sir, regarding sa ang napatay na Carmelite Sister. Any update? well, ginapa-cremate pa siya. I do not know kung na-cremate na ginman siya. Ang mga Carmelite Sisters nagpabalo nga mapabakula na sila. Ang aton team gina-check kung pwede na sila mabakunahan. Kaya I think 4 lang ang nag-negative sa ila. I think this really shows that we have to be responsible and be vaccinated. Yes, sir. Another from PNA, update sa vaccination program. Sir, kamusta ang mga manugabot ng mga vaccines? Well, ang bago lang text ni Secretary Galvez sa ako. Si Mayor Jerry Trinia sa ginpatawag niya press conference. So mo to nga may biyahe. Ang mga di pasahero nga salakyan. Kung sino man na nagapagwa da nga wala biyahe, basi ikaw ya guro tingkuling, no? Hindi ka magpagwa sang sala nga impormasyon. Di halin na tos Mayor, no? May nagalagaw nga may istorya Nga wala kuno biyahe, wala biyahe. Ano man, din kaya mo nagkuha na sa mga informasyon, piki na mo. Hindi mo pagalitan ng mga transport group. Hindi mo pagalitan kay Budlay na. No? Mabutang sila sa alang-alang. 10 minutos ang nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Kay Leslie Londonio, sa iya nga pamilya, kaga sa, sino pa naswit? Templora family sa San Pedro Molo. Oo. Mayong gabi lang.
Salamat sa pagpamati. Diraman sa mga kilala himata ni Paterna Fernandez Tribunal nga siya napatay sa Hulyo 29 ang iyabang kay nahamyang sa South San Jose, Molo, Iloilo City. Sa mga himata no? Ang bangkay ni Paterna Fernandez Tribunal ara namyang sa ilang balay sa South San Jose, Molo, Ilubong, Agosto 7 pagkatapos ang misa sa Molo. Okay? Kay Karam, Istember, mayong gabi lang. Sa imo da nga mga utod, mayong gabi, Ram. Mayong gabi. Kag sa iya nga asawa nga si Mayan Molina, kag sa duwaya ka bata nga si Joyce, kag si Jello. Mayong gabi lang sa inyo. Yara sa atong nga linya, si Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang presidente sang Iklahuda o kon Iloilo City Loop Alliance of Jeepney Owners and Drivers Association. Para mathagan kamo kag sa mga nagapalapta sang sala. Mr. Parcon, mayong gabi, si Johnny Diaz upod mo kag si Sweet. Yes, sir. Dahil lang kay apektado na, liyo ka na bunotan na dahil lang gid Mr. Parcon na, dahil lang gid kay daw apektado, okay? Pakwan na rin, saka. Sir, may biyahe ka mo? Hello? Yes, sir. May biyahe ka mo? Hello dyan? Oo. Dahil dial kami liwat kay naga-feedback. Naga-feedback. Liwat ta, be? Langgit ay para nga ma-check naton liwat si Mr. Raimundo Boyet Parcon. Okay. Ang liyo ko i-check ko nang isa to amo ibutang na da, no? Para tayo yon ang aton nga signal. Testingan ta. Ara Japon. Feedback sa kwanta sa speaker. Butang dis babaw. Okay? Testingan ta? Okay, ara na. Ano nga linya? Ano nga linya ang gamit mo? Okay. Mr. Parcon, sir, mayong gabi. Dyan, may Oo. Okay, sir. Ayo lang ko gamay sa imo nga maka-idog-idog gamay signal. Nagapit ba? Oo. Sir, may biyahe ka mo? Umpisa buwas? dyan, nag-over-review. Yeah, sir. Mr. Parcon, pwede ta kayo sa imo nga maka-idog-idog gamay. Liyo ko na i-check ba yung signal, be? Ay, gadula-dula. Gadula-dula. Kan be, check ka na yung signal. Mayong gabi kay kagawad Betty Malion Talavera, kay Relan Reels Ganghe Gamarcha, kag kay Tajalian Bautista de Celos. Mayong gabi. Lawagan ay mga kanta kay gina-check ta na yung signal ni Mr. Raimundo Boyet Parcon para klaro. Ngapangita bala kamo sang puro nga buko shake magkato sa Ceres Terminal, Barangay Kamalig, Haro, Iloilo City. Kag pangita ang kiosko nga Sweetie Buko Shake. Ang Sweetie Buko Shake manamit ang templa, affordable sa tanan kag saburuso katama. Ginagarantiya namon sa inyo nga pure gid nga buko ang ginahimo nga shake bangod hasta ang tubod ginalakot sa pagtempla. Plus, purified crushed ice ang ginagamit kag wala sang kulba bangod kemis sa nagtempla sang Sweetie Buko Shake. Tilawin nyo, Sweetie Buko Shake.
CL Diaz Poultry Supply nga namtang sa Barangay Bagakay, Cagacienda, Conchita, San Dionisio, Iloilo. Nagabaligya sang sari-sari nga mga feeds para sa baboy kag manok. Mayara man ginabaligya nga mga bulong para sa mga kasapatan. Pwede pa kamo makaayo, ilabi na kung alang-alang ang inyo dala nga kwarta, kay mahapos istoryahon si Cheryl Lucendo Diaz sa mga suki nga nagakuha sang feeds. CL Diaz Poultry Supply. Mayong gabi lang sa atong mga listeners sa dira sa Amerika, no? Sa mga kilala naton da kag dira man sa Ontario, Canada kay Edi Moriera. No, thank you so much sa pagpamati kapag tanaw dire sa Iloilo Newsline. Naraman sa Hong Kong kay Lovely Ningada, kay Guadeline Peace, mayo lang nga pagtanaw kag pagpamati. Kay Colonel Gilbert Guerrero, ang IPPO Director, mayong gabi sir. Kay Senior Master Sergeant Lindero, mayong gabi kay Captain Daje de Lima. Mayo lang nga pagtanaw kag pagpamati. Kay Attorney Joseph Silis, sang Napolcom, ang Direktor sang Napolcom, kag mga empleyado dira, hasta kay Sir Romel Santana, mayong gabi sa inyong tanan. Balikanta si Mr. Raimundo Boyet Parcon, kabay pa nga okay na ang signal ni Mr. Raimundo Boyet Parcon. Yet, Mr. Parcon, pasensya gid, utod-utod kayo na signal mo. Yes, sir. Hello? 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 Okay, utod. Nautod ang signal ni Mr. Raimundo Boyet Parcon. Balikan ta. Mr. Parcon, pasensya gid. Utod signal mo kag tapos kay Nado Pigado gid. Mr. Parcon, go ahead. Mayong gabi. Yes, sir. Hello? Yes, sir. Mayong gabi, mayong gabi. Okay na. Yan may gabi dyan. May gabi sa Newsline. Oo. So, i-confirm ta lang, may biyahe ka mo, buwas? Sunod dyan, kainan na pa masigatas ang awanita, no? Kainan dyan, Dr. Senior nga ang tanan nga mga aton nga kalakyan din ang tanan, no? Basta kainan dyan na nantaw natin sila na hindi naman pwede, no? Nga ipabayaan ang atong umulubat, ang among nga may unit, para sa standby kami, sa kadarutan naman dyan, mayara kami nga unit, no? Gabisang tulong na kayo sa kadarutan naman. Dito sa kanamon sa atong sinigiri nga mga pasahero dyan, no? Sa parehas nga Mohon Terminal, pinagbaysan natin nga presidente nila, nga i-standby ang nasin mga unit. In case ka ng pasahero, ma-obligin sila dyan, no? Kaya sa sulungan sa atong nga mayor kanina, ang mga essential, no? Ayutin nila, kada nga atong sinigiri nga mga nag-umuluyo, nga nagabakal sa bulong, nagalakat sa Iloilo dyan, kasi ano ginagawa na importante, sa pagbiyahe sa kadarutan natin dyan. Okay. So, ang inyong biyahe, kay Ti, ang executive order ni Mayor, starting ni buwas kagahon, alas 12:01. Executive order number 70. No? Until when ang inyong biyahe, Mr. Parcon, sir? Ano dyan, hindi ka gusto ng signal mo. Siling ko, hasta saan o ini ang inyong pagbiyahe? Hello? Mr. Parcon, batihan mo na ko, Liog. Sige dyan. Siling ko, hasta saan o ini ang inyong pagbiyahe? Dyan, buot naman doon na sa oras na mag-start mission dyan, no? Ang biyahe naman dyan, halin kami 4 o'clock, no, sa aga, hasta kami sa Dagmig yan, no? Conforme dyan na may mga pasahero na nag-standby sa dalan, i-cater ka na naman dyan, no? Hindi naman pwede hindi pa yung cater. Na hindi pwede naman na mag-untat kami temprano. Samtang may mga bukas pa dyan na mga establishment commercial na ton, dito sa siyudad ng Iloilo dyan. Oo. So, hindi lang ini miyembro sang Iklahuda ang magabiyahe. Astang iban nga grupo kung transport group
magabiyahe man, Mr. Parcon. Sakto dyan, tanan nga mga transport group no, kung gusto nila ng biyahe, pwede sa makabiyahe, pero sa akong grupo dyan sa Iklahuda, sige kami biyahe, ano, kagaya si Atos Rede, na hindi pwede na ang ating nga transport, ang ating nga publicity, sa pag-ugtas ng biyahe, no, ano karon ang mga lagawi pareho karon, mga Oo. Utod. Sa signal mo. Hello. Hello, yet. Mr. Parcon. Oo, okay. STD lang, anay. Kaya nag-fluctuate. Signal mo, liyog. Hello, sir. Ha? Ano? Okay, nautod ang signal ni Mr. Raimundo Boyet Parcon, no? Tinguan taliwat nga matawagan ay gaka utod, no? Ang iyang signal. Ibaloon ta dugang mga detalye with regards sini sa ilang biyahe. Arasa? Okay? Ang pa nga pamati kamo sa kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, ang presidente sang Iklahuda. Mr. Parcon, pasensya na utod kita liwat. So, wala sang interruption sa inyo nga pagbiyahe. Kay malam mo, Mr. Parcon, may nagagwa nga mga informasyon nga sa labla, nga siling nila wala biyahe kunong mga salakyan. So, ginatadlong naton kagani mo bilang presidente nga may biyahe kamuya. Mura Hello, yet. Okay na to, tani kay na? Ayo, senior, na hasta lang sa Sabado among biyahe. Pag Sunday, mauntak kami sa biyahe. Kasi, ma-resume kami sa pagbiyahe dyan. Oo. So, buot mo ang balon, sugod buwas, hasta Sabado, ang inyo nga biyahe. Correct. Doming- Hasta na dyan, hasta na kami sa Sabado, no? Pero buwas, na biyahe kami niya, hasta Saturday, after Saturday, sa Sunday, maunta kami biyahe. Amo na buwas dyan, may ara kung emergency meeting, buwas, no? Mga 2 p.m. sa opisina ko, buwas tanan ako ng mga presidente, din patawag ko, parang saksinan ko sila, kay asunod kaina sa kaya Director Slinya, nga gina-text ni sa LT Parabisato ni Ma'am Janet Pena, na starting tomorrow, siga mong jay, hasta lang kami sa Saturday. Pag Sunday, mauntat kami biyahe. No, tanan, untat kami biyahe tanan. Pag Monday, balaan natin kung anong instruction sa amon, na mabiyahin man kami dyan. Amon ganyan, nagkaklaro ko lang nga kaina, ang in-text ng LT Parabisakon, na wala yung untat biyahe. Importante, ang aton nga sundon dari ang health protocol, no? Na ginapatuman sa nga DOH, yun nga 50% na passenger naton, plus ang aton sinigiri nga mga passenger, dapat na facial to may face mask, kaya naton sila mga alcohol sa atong salakyan, ara yun na dyan, taga atong footbath, dira sa atong salakyan, basa yun nga sa nga sunrocks, amo na dyan nga sundon naton, kung ano ang instruction tumuro sa buwas ni Mayor, sa nga ITH, sa DOH, amo na ito ron naton karon dyan, kung ano mga instruction nila, na dapat natin ipatuman, buwas nga adlaw, hasta sa Saturday nga adlaw dyan. Oo. So, ano kuno ang rasonaw nga hindi na lang kamo magbiyahe sa Domingo, bilog nga adlaw? Dyan mo nila, no, nga sa Sunday, Oo. sa Sunday man parting palahuway man sabi ko na naman nga dyan nga check up sa konsulasyon, no? Kaya ginayo natin sa aton nga syudad, na kung datong elected for 1 week, siguro dyan sakit ini, kaya ano ipakaon naman sa mga drivers, no? Kaya bisa nga ni pigado, bisa nga ni nga wala arkila gani, hatag na lang sa nga operator, ang arkila sila mga drivers, no? Para lang dyan, na makakaon ng sila nga pamilya ng drivers, kami harap kita ng driver dyan,
at hindi makabiyahe, hindi niya makakaon niyang pamilya. Amo na gani nga sige pasangat ng kakaina sa pag sa kainin ng Trinas, kung sa tutuling ng Texason, na sige atong biyahe, no? Adre sa siyudad. Yung pero depende dyan sa atong sinidiri mga operator, basta atong itingan ni boss na hindi pwede i-abandon yung isa na ruta naton, hindi pwede nga wala kita unit tira, kahit pinira kita ng mga tawag sini, ng mga pumuluyo, nga nagkapakal sa bulong sa siyudad, pumuluyo, nga nag-obra kung ganyan mga establishment commercial, na kinanglano nila ang atong mga unit sa pag-servisyon sila, at sa pag-cater sila dyan, kung nara sila sa siyudad, papuli sila sa mga pulian. Oo. So at least klaro, no? Naatagan ang tanan kag sa mga nagapalapta ang piki dira nga balita kung mahimo untatin nyo na. So Mr. Parcon, sir, madamo nga salamat sa impormasyon ginatag mo dire sa Iloilo Newsline. Mayong gabi. Salamat yan, salamat sa inyong Batian nyo ang presidente sang Iklahuda. Magluwas sina si Mayor Jerry Trinas na gambal nga may biyahe sang salakyan. May biyahe until Saturday. Sunday, mapauway sila. Kay maintenance man sila sang ilang salakyan. Way tamabalan. Iban nga transport group. Kung mabiyahe man sila, o kung mapahuway. Agosto 8 na Domingo. So, amo ini ang confirmation. Nagikan kay Mr. Raimundo Boyet Parcon, presidente sang Iklahuda. Liyo ko ba sa sweat? From Junjun Laruya. Oo. Pa-shout out daw, tapos nag-ask siya, kailan po matapos ang lockdown? Diri sa Iloilo, from Cebu, gaobra siya sa Mega World. Pizza utso. Way pambalan kung na-extended na. Tanan nga inbound, outbound, i-suspend ni Mayor. Suspended na. Magluwas lang sa ROF, Returning Overseas Filipino. Nga pwede. Nga dapat may ispas, may negative RT-PCR test, none. Good evening lang kay Paul Jan Lisaw, kay Shasha, kag kay Baby Polpol, kag kay Mami Alice, kay Rovan Alave Adjo, kay John Jan Sapio, Digol Panes, Pat Marshall, Jen Adagan, Mary Joy Castiva, Rona Amaba, kay Maymay Rapita, Gemma Cabalonga, ano ni siya? Spencer Padilla, kag kay Gamay Bautista. Minutos na nakaligad sa alas 9. Hibalon man naton sa liga ng mga barangay. Kung ano ang instruction sa ila, kay dako gining rolyo sa barangay. Tili Corbano, look out nyo kag ang mga nagalalagaw nga wala face mask, inyo gid ini look out. Kay hambal Mayor, o pilak bilog to na tapikan to sang taga Kabatuan to nga Delta variant. 25 bilog. 4 to ang daw may na suspected. None. Sigihan nyo pa lalagaw. Yara sa ato nga linya si Mr. o kung si Kapitan Robert Nino, ang Vice President kag spokesperson sang Liga ng mga Barangay sa syudad. Mapos ni kuntako niya. Anytime. Kap ninyo. Mayong gabi, sir. Welcome sa Iloilo Newsline. Mayong gabi dyan, mayong gabi sa imutag palamati sa Iloilo Newsline kag sa malabutan sa aton nga tingog subong nga gabi. Sir, subong kay mayara na gigid pagwa nga iyo si Mayor Jerry Trinas. Kag may dako kuno nga rolyo na di
ang mga punong barangay na naman, no? Partikularmente sa sining pagpatuman sang hard lockdown. Ano ang final instruction sa inyo nga mga punong barangay? Well, kagina sa virtual press conference ang aton nga pinalangga nga City Mayor, nagingyo siya nga i-announce naton sa aton nga mga pumuluyo pagi sa aton nga mga public address system, sa mga rekurida, kag sa pag-post sa aton nga mga social media accounts, agod ma-inform kag ma-aware pagid ang aton nga mga pumuluyo na nungod sa gipagwa niya nga Executive Order number 70, which is ang ginagana tong term nga hard lockdown. So ang aton nga imuon subong i-disseminate naton ang ini nga mga informasyon kag kinahanglan ipabalo naton sa aton nga mga pumuluyo para aware sila kag may baluan nila ang ini nga executive order. So, may ara kamo abi nga mga punong barangay nga hambal nga si Mayor nga dapat ipatuman gid ang hugot nga pag suksok sa face mask, liquor ban, kay basibla may ara nga ibanda nga wala kamaan nga sige sa gyapon inom sa bisan para sa public kag sige lang lalagaw nga wala sa face mask. Well, pala yung initya po na dyan, ang ining pag-obserba sa mga minimum health protocol, kag ang liquor ban, pagdumili isang consumption sa makahulubo nga ilimnon sa mga publiko nga mga lugar, kag ginabawalan man ang pagbaligya sa alcoholic drinks. So ang aton nga mga volunteers, most especially ang aton nga mga barangay tanod, sa mga designated area nga mga ara sa respective nga mga suna naton nga mga kagawad, ang manang aton nga ginapanugyan sa ila, kaya at the same time sa aton kagina nga Zoom meeting, gindiscuss man ini nga aton Executive Order number 70 para ipatuman sa stricto sa aton nga mga kabarangay sa syudad sa Iloilo. Oo. Daw ang ining executive order ni Mayor nga ginpagwa, daw pulo pareho ni sa mga executive orders ang nagliligad, no? Pero galing kitigin butangan lang nga stricter o kon hard lockdown. Hindi bila kapitan ninyo, sir? Yes, kay ginpadugangan pagid dyan nga aton nga mga compliance officer mag-id sa paglibot sa pagbantay sa mga tiyanggi, mga restaurants, mga ginatawag naton nga mga gabaligya sa mga makahulubo nga ilimnon. So sila ini amo ang mag-id sa aton nga mga establishment agod mapatuman naton ang ini nga liquor ban kag hard lockdown man naton paagi sa pag-comply sa aton nga mga establishment. Oo. Wala sang pagtipon-tipon, wala ang mga non-essential establishment ginayo ni Mayor nga kung mahimo i-close lang gid. Yes, sakto na dyan. Kay nakitaan man nato nga kita sa ECQ, medyo pahalugan ng ato sa mga economic reason, pero nakitaan naton nga aton nga bed capacity sa aton nga COVID-19 sa mga hospital naton ara na sa critical nga kondisyon dyan. Even though nga ang aton nga mga pasyente nga ara dira sa aton nga mga hospital, hindi man tanan na taga-syudad sa Iloilo. Kaya nakitaan din sa aton nga COVID-19 team nga ang ini nga mga bed capacity na consume na sa aton nga mga tupad nga mga probinsya kayong kalabanan nga mga pasyente halin sa sagwa sang sa syudad sa Iloilo. Oo. So at least maklaro kagabatian sa atong mga listeners, mga viewers, kay may mga barangay official subong kapitan ninyo, sir, nga nagapamati. So base may dugang ka pa sa nga yes, mga informasyon. Kagad ako man ang rolyo sa aton nga mga barangay official sa syudad agud ining executive order sa aton nga tinang nga City Mayor may hara isang positibo nga outcome kag ang ini nga hard lockdown na dako man ang iyang ginalantaw naton nga resulta sa pagnubo sa aton nga mga cases despite the very fact dyan nga aton nga mga capacity sa aton mga hospital
hindi i-adrihalin sa syudad sa Iloilo. So, pero makakontribute ang syudad para magaganhagan ang mga cases. Oo. So mas maayo ini. At least naklaro kapitan ninyo sir. Madamo nga salamat sa tinion nga ginatag nimo dire sa Iloilo Newsline. God bless. Mayong gabi. Thank you, Bijan. Kag mayong gabi, kag God bless man sa Iloilo Newsline. More power Iloilo, bringing more to life. More power Iloilo, bringing more to life. Belated happy birthday kay Shasha. Kag kung sino gusto magbakas sang press ka nga isda, kato ka mo sa Crossing Patio, Dueñas, Iloilo. Nagabaligya sang press ka nga mga isda ang mag-asawa nga Sanday Digol kag Nejema. Kung may okasyon ka mo, pwede gid ka mo makapangabay sa ila kay maayo gid magluto ang mag-asawa. Kung gusto nyo man magbakas ang itlog, kadto ka mo sa Egger Farm sa Barangay Balibagan, Este Santa Barbara, Iloilo. May telephone number 523-0039. Ang itlog sa Egger Farm, pres kakag barato. Ang Egger Farm ginapanagiyahan nanday William kag Josie Lagman. Pwede man kamo makatawag sa 0947-856-4729. Minutos na nakaligad sa alas 9. Padayon kamo nga nagapamati diri sa Iloilo Newsline, sa Iloilo Night Watch. 16 sa 20 ka mga pulis nga ginpaswab sang nagligad nga semana nagpositibo sa COVID-19. E-check ta ang confirmation upod kay Police Captain Eduardo Siacon, hipi sang Haro Police Station. Nga sa kay Captain Siacon, dire nakadiis ang mga field training police nga mo ini ang ginpabantay sa vaccination sites nga nagpositibo. Unfortunately, sir, 16 git na nagpositive sila, sir. Oo, sa 20 ka mga field training police nga gin-subject sa swab. Yes, sir. Bali, ang laging pare ko sa kasang swab test, 20, and then ang result is 16 ang positive. Oo. Anong status nila subong sir palihog? Ang 16 ngayon, sir, nasa quarantine facilities natin. Facility natin dito sa Ribalo. Andyan ang 4 sa naka-home quarantine. Ang na-depend sa home quarantine, sir, nasa sila sa ilang apartment na sila namang nakuha. Oh, abisan pa nga negative sila, stipot lang anay sila sa ilang ginatiniran. Yes, sir. Kaya naka-impon sila dito sa contact tracing, so dapat sila mag-isolate na sa pagalingan nila, sir. Oo. Ang 16 ara na sa quarantine facilities ng syudad. Yes, sir. Nasa sa quarantine facility, sir. Oo, subong ang ila sir nga nabatyagan na ano gid sir? Ang report sa akin nito, sir, is niya tapos madula, tapos mayroon niya wala, hindi ka panagod, hindi ka panimaw. Ang unang mga report nila sa akin, sir. Oo. Why man abing siling nagtaas gid ang ilahilanat? Why man? Wala man, sir, wala man. Kasi pinagatan nila pagaling kung daw madlain iba't nila ka-impulse na nalisang kung CPFis wala man. Oh, pila sir ang symptomatic kag pilang asymptomatic? Sir. Oh, asymptomatic. Sir, ano ba sa sir? Siling ko pila sir ang symptomatic si ila, pilang asymptomatic. Hindi ko sa ma-determine ang symptomatic, so kay wala akong kuha sa ila. Ang symptomatic mo lang sir na ba ang complaint nila sir mo ang ginaksyon na ba ng ipaswag po. So pro sa may data tapos ang symptomatic at symptomatic wala. Si Police Captain Eduardo Siacon,
Hipi sang Haro Police Station. So motong confirmation, yara na sa quarantine facility ang 16 ka mga pulis nga nagpositibo sa COVID-19. 41 minutos na nakaligad sa alas 9. Liog Oswet Basaha, ang mga mensahe, palihog. Gapangita bala kamo sa rehistrado nga veterinarian nga nabase sa San Miguel, Hordan, Guimaras. Handa nga magbaton sa mga client nga nagasagod sa mga ido, kagiban pa nga mga sapat. Kung nagamasakit ang inyo ido, dalan nyo kay Doc Ronnie Galia. Graphics, Innovative Mind, Computechnics, Computer-Aided Services nga namtang sa Barangay Katilingban, Molo, Iloilo City. Sa unan lagid sang Molo Plaza, sa tadlong sang opisina sang Bureau of Fire Molo. Ang graphics kinapanagiyan ni Sir Manny Sanoy. 42 minutos na nakaligad sa alas 9. May mga nag-text ko na ng update ko kay Dr. Ramer Oitico. Agi na investigaran na sa Iloilo City Police Office. Magluwas sina may ara man niya nga parallel investigation ang legal office sa city government. Na? So, i-check naton una kung ano na ang nadangtan sang investigation. Sang police station number 1, nga mo ang ginmanduan ni ICPO Director Oldarico Garbanzos. Matapos nga nagmando si Mayor Jerry Triñas nga hibaloon, i-check ang report nga naglakat sa Boracay ang direktor bisan pa nga may ara nga nagpositibo sa COVID-19 nga sa iya nga staff. No? Balaan niya na nga nagpositibo sa Martes, Miyerkules, naglakat pa siya. Kag ano ang ginhimo niya nga mga tikang. So yari, si Police Captain si Lame Acanto Sangrines. Actually, tanan kami nga station commander. It so happen lang nga ang DepEd, diri sa akon. So ako dayon nakauna, naka-take cognizance sang sang report ni Bala, kag ako katag una update. So sa akon ginapol jurisdiction. So anong initial mga findings? Well, initial na nga findings. So though, sige pa man ini pag-follow up gid naton nga nagagwa nga kung basihan ta ang report nga naglabot kay Mayor, hindi siya na-identify sa contact tracer nga direct contact sang ila empleyado nga nagpositive. Especially ang identified to nga sekretarya. So meaning to say, wala man, hindi natin masiling nga maobliga siya nga maswab tungod nga sa balasihan nga siya may contact or close contact siya sa nagpositive na empleyado nila nga sa subong padayon naman naka-quarantine. And in fact, nakakuha man kita sa kopya sa mga tatlo tuya ka na-identify nga close contact sa empleyado nila nga nag-positive. Kasi director wala sa dito nakaupod sa mga nag-close contact niya kaya nagagawa sa report sang contact tracer na as of July 13, no, kung madumduman ako no, sa report to nila, July 13, nagasugod na ni work from home ang sekretary ni Director. So, bisan pa nga may sa public announcement, si Director Oitico nga sa interview sa iya ni Mr. Jonathan Cabrera, so hindi ato pwede balasyan nga nadako siya nga may direct nga may close contact siya. Come again? Oo. Ang bisan pa nga may ara nga public pronouncement kaga admission, si Director Oitico nga may close contact siya sa may interview sa ni Mr. Jonathan Cabrera sa Radyo Todo sa Aklan, hindi ato business, hindi ato balasihan nga ang may admission siya nga may close contact siya. So dira siguro nang ang pala natin kay
wala pagit ako personally no wait pa nato nakuha gid ang full kwan sa interview ni director kay Mr. Jonathan Cabrera, and at the same time dapat i-consult ng tracer kay tinaniya dapat maka-establish kung indeed may close contact si Director, o base na nisuket lang siya, o base lain lang ang pagkwansang ko sa interview. Kay nagagawa nga kung tanawon ta, kung amo lang ilang balasihan, kinanglan sa baka pa na isang bugang pa nga mga sirkumstansya, kay what we have on hand is the kwan niya sa contact tracer na wala dito si Director nakaupo. So, kung nakato sa statement, we will check. Isa pa na sa mga sikarunman natin, kag-coordinate natin sa contact tracer, nga kag anong balasihan man ni Director, nga nakambal siya sa iya interview, as you have mentioned. Oo. Kay unas tanan, nga sang na-interview siya, may admission sa iya. Kag isa pa nila ang latest nga information, nga may hikutar na nga nagambal na kay Mr. Cabrera nga irison tong i-interview bago na mo tong bisis dako mabalasihan nga mabutang sa lang-alang si Direktor. Well, actually, kumuha na ito na makuha na ng bahay ni kag-operasyon ni Mr. Cabrera kay nataon natin kung pwede na natin na magamit, no? Kung nataon natin kung anong pwede ng relasyon ng ina ni Director kung makamatudaan gid man nga niya hinambal matuod kay isa subong officially daw wala pa kita nakakuha gid sa official statement ni Director parte dira iya sa nasiling mo nag-ako siya kay as far as the head is concerned nagpakig-angot man ang ila talagatan sa aton na in so far as the Director is concerned kag ang ila departamento is concerned gintinguan din nila nga as much as possible sa management sang COVID sa ila talatapan ginasunod din nila ang protocol. So nagpawunta kung may balasihan kagati ginagamtaman no ang aton talatapan na welcome kita nga kung may mga impormasyon kag may ibalo sila no kag parte sa sining aligasyon against the Director tinguan naton nga paano nga i-compromise na doon din man si Director diri at i-kanon natin, patuto natin, pagtiyo natin nga back up inisang facts kag ebidensya, dokumento kay wala man takabalo kay sa subong ang information pa na nagabot sa ating talatapan is may arak siya accordingly no statement no dito sa localization sa Aklan nga nag-ako siya. Oo. So, ang inyo yung investigation, intended lang diri sa syudad. Why nakamuya kay balo, why nakamuya sang puder pa. Si Police Captain sila may Acanto Sangrines. May nag-text na di mo. Dapat hindi one-sided. Siyempre, yung contact tracer, hindi yan napag-idagdag yung yabos. Sakto man. Dapat investigahan nyo. Tanan. Hindi lang sila nga one-sided lang. Nga patihan mo tong contact tracer. Una sa tanan, sa interview ni partner Jonathan Cabrera, kay Dr. Oitico, iya ginambal pag nga ginpasugtan siya, bisan close contact siya sang iya nga staff. Ti karon patihan mo to, one-sided, tanawan nyo anay, investigaran sa Mayo. Kag ang July 13 na, ang tatlo to nga nagpositive, nga empleyado sa una, no, tatlo to. Ang latest ni, nagligad lang si Mana nga duha, isa ka staff nga ara sa sulod sa opisina ni Director, kag ginako iya nga close contact siya. Ano man? Abi ko sa aton mga pulis ni, kaagi na ni sa mga seminar with regard sa investigation, karon one-sided? Ano man? Daw nalipat kita, Tanawan nyo sa Mayo, may interview, kag may ara nga mga facts nga naguluwa. Salamat sa aton nga mga sources. Mga ma'am, salamat gid. Kag sa aton mga connection dira sa Sagwa, sa Mayduran,
City Proper Concepcion, kag sa mga retired nga mga manunodlo nga naghatag sa mga informasyon. Thank you so much. Ha? So tanawan nyo mayo antes ka maging mo report. Base maglain report nyo sa legal office. Kay nagkandak na kaina ang taga-legal. Daw ginpadalaan na gani sulat si direktor. Ha? Siguraduhan nyo base maglain ang inyo investigation sa investigation sang legal office. Amo na sambal kugid kagambal sang texter, hindi dapat kamo mag one-sided. Tanawan nyo ang tanan-tanan nga mga data. Ha? Kung hindi malabot si direktor, makupdanan niya. Ha? Kung hindi pagid driver ya. Anong inyo? Ha? Buli ka mo pangita kung sino nagpagawa informasyon? Ano man? Giinvestigar ka mo kung gabuli ka mo. Pangita kung sino to nagpagwa. Ha? Karon kay may ginhatag diri sa amon nga mga informasyon. Damo sila nga text dire. Damo ang nag-aboy. Ubuso nyo to, isa-isawan nyo to. Hasta mga retired teachers to. Hasta mga tawo aras palibot. Dira sa Duran. Ma'am Sagrinis. Abi, ida palihog. Ha? Ida. Atagan ka na informasyon nga nag-aayo na gani kay Mr. Jonathan Cabrera nga irison. Ang interview, karon pasihan mo lang to ang ginambal ni Director Oitico nga amo man gani kuno ang nagpalakat sa iya, naghatag clearance. Ay, ano man? Ang proof to, ang interview, i-delete na lang para wala sang ebidensya. Ha? May kopya ng tanan ng kalabanan manunodlo, nagpinasapasa na. Ha? Kung wala sala si Director Oitico, nga ipangpasapasa ni sa mga manunodlo man. Ma'am? Ginambalan nga challenge ni kay Ma'am Sangrines. Investigare mayo. Gasaludo ko sa inyo. Investigare mayo. Hindi lang ang piyak nga side sang coin. Both sides sang coins. Investigare. Na? Kag ara na si Muang Kanda, interview ni Mr. Cabrera, away mo pa ma-digest? Ha? Why pa ma-digest da? Ang pag-interview? Ang pag-plaster siya point blank? Kung pabungol-bungulan nyo, pabulag-bulagan, na hindi nyo na makitaan. 54 minutos na nakaligad sa alas 9. More power Iloilo, bringing more to life. Kung hindi ka mo kakita, pasigahan ta sa taga More Power para makita nyo ang ebidensya. EDS Lumber Supply and General Merchandise sa Pasig City. Nagabaligya sang partahan sa balay, hamba kag lumber products. Nagabaligya man sa sinako nga bugas kag uling. Please contact 0908-129-9169 o kan 0939-529-9320. Sa mga texters thank you so much. Ay ano man ang investigation sa pulis. Initial pa man lang to? Ang ila investigation report. Why pa to mapasa kay CD? Kag sa kay Mayor? Ang nakulbaan ko, base hindi mag-coincide sa legal nga investigation. Amo ginang masakit sibuyas Bombay gin. Okay? So sa kay Rumengda base malanganta kagay Dani Villasis base malanganta, no? Sa report ninyo sa pagkuha sa report ninyo. So rigid. Kay
pila ng kaminutos. Check ta na yung update sa COVID-19. Western Visayas, Philippines, kag worldwide. Iloilo Newsline COVID Update. Here are the COVID-19 updates. Western Visayas searches ro6.uh.gov.ph. New confirmed cases, 255. New cases by province, local case, Aklan 0, Antique 31, Capiz 0, Guimaras 3, Iloilo 75, Negros Occidental 59, Bacolod City 30, Iloilo City 48, LSI or locally stranded individuals, Negros Occidental 2, Bacolod City 4, Iloilo City 1. ROF or returning overseas Filipino, Iloilo 1, Iloilo City 1. New recoveries 715. New deaths 22. Total recoveries 73,282. Total deaths 1,959. Philippines sources DOH.gov.ph. New cases 8,167. New recoveries 9,095. New deaths 77. Total active cases 62,615. Total recoveries 1,515,054. Total deaths 28,093. Coronavirus worldwide sources worldometers.info/coronavirus. Coronavirus cases 199,193,272. Deaths 4,244,017. Recovered 179,767,044. Active cases in mild condition 15,091,381. Serious or critical 90,830. Currently infected patients 15,182,211. Closed cases which had an outcome 184,011,061. Iloilo Newsline COVID Update. Good evening, kag salamat sa pagpamati kay Irene Villanueva, Theripas Ro, Agnes Guiñez, and Orly Cabalfin, kag kay Kagawad Mariarita Hurtado Lonasco. Mayong gabi man na kay Sir Vernon Cabalfin sa Amerika. Kay Gingging, Kanto Sotaridona, kag kay Sir Nards, mayong gabi sa inyong atanan. Ginbasa ko lang ang mga mensahe sa akon nga cellphone, mga mensahe nga nag-text sa 0929. Damo gid, ma'am. Ha? Daw hindi sila konforme sa imo investigation kay kita dason nila. Lingano man ang investigation one-sided. Tisiling ko way pam tapos. Ha? Amo nga magkandak sa investigation, dapat tanan-tanan ko no? Hugak ko matanan kag i-evaluate. Tanawa sa mayo. Amo na yang insakto nga pag-investigar ni kay one-sided ka, amo na ni dason. Daw nag-conclude ka na yain mo. Tanawa hasta ang full interview para man matanaw mo ma-weigh mo bla matimbang-timbang mo no? Dapat nga ang imo nga posisyon dira ka musto nga. No? Hindi dapat mangin bias. Okay? So, kung sa kwan bla, tunga-tunga, midya-midya.
hindi lamudian ay sa mga lain-lain. Ha? Para matanaw nyo, tanan-tanan. Antes ka mo maghimo sang inyo conclusion. Hindi na napatong pagbasahon ni Bana. Kay daw kalaway. Daw against git kay Mama Kasangrines. So, in punto alas 10, ato nga mga listeners kag mga viewers, kay Engineer Kinoy Aligain Galida, kay Mama Gladys Aligain, mayong gabi. Salamat gid sa inyo nga pagupod. Diri sa amon nga pagpangalagad sa Iloilo Newsline. Kintanay naman kita buwas sa mga porter, sa mga vendors, sa mga gwardya, sa series terminal, kag mga officials, driver, konduktor, Sambalya Car Transit Incorporated, mayong gabi sa inyo nga tanan. Salamat sa pagtanaw kag pagpamati. Diri lang kita kutob sa ato nga pagpangalagad. God bless us. Ako si Sweet Don Gamarcha Diaz. Ako naman Johnny Yanson Diaz. Madamo nga salamat kag mayong gabi, Pilipinas.